Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes Pizza 17 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. Uy, 38 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na. 45 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Sa ikadwa nga adlaw, dinasulit naton ang panawagan Operation Tulong pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Ang Aksyon Radio Bacolod, upod ang Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government kag non-profit nga organisasyon ang magabaton sang inyo bulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo. Ano ang mahimo nga idonar naton? Cash, goods, for sanitation kag hygiene. Sino ang magabaton sang donasyon? Ang Aksyon Radio Bacolod ang bukas sa pagbaton sang cash donations sumugod kahapon nga adlaw pinaagi sa GCash, isa ka online application sa mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga magadonar sang cash apang luyag nga personal nga ihatag ang donasyon. Magtawag lang sa numero 434-3861 o kon 708-1237 or cell number 0947-637-6786 para sa detalye sa pagkuha sang imo donasyon. Ang mga pumuluyo sa luwas sang Bacolod nga mahimo magdonar sang cash kung wala sang GCash, magtawag sa mga numero 434-3861 o kon 708-1237 or cell number 094-763-76786 para sa pamaagi sa pagpadala sa inyo donasyon. Ang magadonar naman sang goods kag gamit para sa sanitation kag hygiene, ang kinahanglan magtawag man sa Aksyon Radio Bacolod agod mahibalan ang schedule sa pag-pick up sang inyo donasyon. Kung ikaw nagaistar sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo ka man makapakigangot sa Aksyon Radio Bacolod agod maistoryahan ang pamaagi para makuha ang imo donasyon. Operation Tulong pagbulig sa mga apektado sa bagyo, isa ka corporate social program sang Aksyon Radio Bacolod. Nga panawag kami, kabay pa nga inyo mabatian. Nga panukto kami, kabay pa nga inyo abrihan, agod yadto, makadulong kita bulig sa aton utod nga lubos na apektuhan sang asod-asod nga bagyo nga naglaslas sa aton pungsod. Kinahanglan nila ang bulig. Kinahanglan nila ang pag-atipan naton. Kinahanglan nga mabatyagan nila nga wala sila nagaisahanon sa tion sang kalamidad. Diyos na ang sarang makabulig sa ila kag makabalos sa inyo ginhatag nga bulig. Kabay pa, ining mga bulig makalabot gid sa mga natungdan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 38. Mabalik kami pagkatapos ini.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila. Papa nila o mama nila. Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaari... Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Ginpanilagan tabalang kakatabo sa downtown area. Kisa dumaluoy ka, na daw hindi ka kabalo kung ano ang mga reaksyon mo. Tagsa ka maglabay ang city legal nga salakyan, ang aton mga sidewalk vendor, hakwat sa ila baligya, dalagan, kundiin nga kanto manago, para hindi makita sang city legal, nga dakpon ini sila. Hakwat sa ila mga baligya, isda kaman, punaw kaman, prutas kaman, nga ila ginaladlad sa sidewalk para maka-income. Abi kon wala lang sang ordinansa, kag wala lang mando abi, ang DILG nga tinuan naton, ang aton sini mga dalanon, ang mga sidewalk vendor, kag iban nga nagapatindog sa mga hayob-hayob para negosyo, daw kung ako'y akon kaugalingon nga opinyon, daw luyag ko nga ibutang sila nila permanente. Ugaling ti may ordinansa kita, may layi kita, nga dapat tumanon. Kay konti hindi ta pagtumanon ang ordinansa, hindi ta pagtunamon ang layi, ang may mga kiosk kung anong matabo dira. Ti natural lang ina sa gobyerno nga may ginapatuman nga ordinansa. Abi kung out of kaluoy lang, kung ako, tugtan ko na yan, nga magbaligya labi na gid sa bulan sa Disyembre. Apang sa nasiling ko na may ordinansa, may layi kita nga ginapatuman. Ti, amo man ang nabutang sa layi mo. Ang layi, bisan mapulupintas, kumulayi, tumanon kay layi. The law may be harsh, but it is the law. Ti, wala ka mahimo. Gatulok la kubla, gadalagan. Iban man mga edad na, sus, kalain pa tiyagol. Nabalang ginapananaw mo nga maka-income sila, pagpuli gayo may bit-bit tinapay, sudan panimalay, amo na blang ginapananaw ko. Pero sa aton blang ginikanan, kung may sulusubra kita, hapit ka sa tinda, hapit ka sa tinapayan, hapit ka sa ano nga pamahaw, pag-abot mo sa balay, sus, ga-enjoy ang kabataan. Ito mo na ginapananaw ko sa ila. Nang gakalit, bisan paano, bisan dakpon, sige. Para lang may dalon puli, abi nyo, sakit sa buot ay. Kaling tiyan mo na bla, may ara kita silingko, may gobyerno kita. May national, provincial, kag local government. Wala kita mahimo. Tumanon tagid kung ano ang mando, sang layi kag ordinansa. Kaling mo na silingko bla, nang tilawin nyo lang tao blada, nang may edad ng gagakwat sa baligya nga daw tumba-tumba na, manago para hindi madakpan, sakit eh. Kaya di sila gapangabudlay. Wala gapangawat, wala gay mo malain, gausik sang ila panahon, pabalhas kapoy kag tanan, kag makaingkam. No? Kung kiisa ho, ang kalibutan mapulupintas man, kung diin pa nga daw nagakinanglan sa buligid, amugid ang ginapaantos. Atong nagakinan, amugid ang nagapaantos. Tiyanon mo ina. Amo ina ya kuno ang kabuhi. Pero kung may balatyagon ka, sus kalain lang taon. Do halos napunggan mo ang nagapangdakop. Do halos mapakitluoy ka nga iuli lang ang ila baligya. Diba ti ko daw iuli makuno basta magkadto lang to sila sa city legal kag tagaan sila sang panumdom, advice, sabi nga hindi lang maglabag kay ti may ordinansa. Wala mahimo ini sila ya
ginasugo man lang mo. Di ginakontra sila sa tao, pero wala sila sa mahimo kay mandoy na sa mataas. Kung di ka magpati, ikaw man tagaan penalidad na abing mata mo. So do ka budlay, no? Kabay pa nga matun-an tayo ni Mayo, mabutangan ka pwestong aton mga sidewalk vendor, inabalang hindi mas sablag sa aton nga sosyudad, mabuhi man sila, subong man ang aton nga gobyerno hindi man magugtas. Abi tun inyo Mayo na kung anong plastada sini. Kaya samtang panilag tada sa lagsanay, galain man buota. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sigsag at mga kahitangan Responsable na pagbalita Kagaya niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Sa likod sang balbalanay sang bagyo, may balbalanay man. Waswasan man lang presidente kag si Roque. Mangod sang pila ka mga lahog-lahog la. Ang sa presidente lahog, under 60 lahog-lahog. Ang kay presidential spokesman niya lain gid. Kay siling sang grupo sang pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas, siling niya ini si Roque ni spokesman sang Malacanang, samtang gabo ang bagyo, gawaswas, gapunga-punga ang pumuluyo, nakita siya, nagapalaoy-laoy kanta dito sa restaurant sa bagyo. Sus, kaakig sa mga grupo. Nya mo na ni sitwasyon nga linibo na, ang gaantos, gapangamuyo na nga maluwas, lumos na sa baha, si Roque gakanta, gapalaoy-laoy ko mo. Sa restaurant, ano ning kanta sang eraserhead ni nga pare ko? Wala kong batis. Nya mo na ko mo, gakiay-kiay, gikinos. Si Roque. Pati ini bantayan isang tao mo tuod man. Nya mo na ni nga gari na gumba ng kalamidad. Ga saot siya kagakanta ga bira-bira. Ti kalambot kay Roque ang amo nga arangkada. Siling ni Roque daw hindi makamuya ka pasensya daw hindi ka mo tao. Ga unwind mata sa purti kakapoy. Malaing ginabla nga mag kapot kada mikropono kag magkanta da. Gawaswas sa kuno sang kanta mo. Di ginabalbal sa isang grupo, amo na ning situasyon niya, kakulukantak lang imuda, kakalumos na tao, kakalamatay na, di kiay-kiay kapada ka magagadya sa uwang-uwang da sa restaurant sa Bagyo. Bao, kabudlay man kung kaysa, no? Kung opisyal ka sang banwa, kung opisyal ka sang nasyonal, provincial kag lokal, kabudlay, kay giho mo lang ang ginabantayan. Para sa akon, ba siguro tuon man, ti ko na muna nga perti kakapoy da, sumulod kada sa mga singalungan da. Pwede gali sa bagyong singalong ya. Kapalaoy-laoy gisruke ko mo. Na pare ko. Anong tunos ang pare ko naman? Bira-bira gisa ko mo. So, sperte ho. Tagain man siyan sa mga opisyal na magkulukanta. Kapoy man ay. Maghagad arangka trabaho. O galing ti. Para iya sa grupo. Sa mga imol. Siling niya daw hindi iya angayan. Kasi tiyempo nga kakalamatay. Kakalumos-lumos ang iban. Gawang-uwang kay mo ya, aklain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa iyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,